Visayas nga nagwa kahapon ginakabig nga mga local cases. Syudad sang bago naka-record sa ikaduha nga napatay bangod sa COVID-19. Sa balita nasyonal, enrollment sa pampublikong eskulahan nagapadayon. Liwat nga pagpositibo ni DILG Secretary Anyo ginatun-an sa DOH. Sa balita international, mga online government sites sa Canada ginatake sang hackers. Sa balita sa sports, Pinoy boxer nga si Casimiro may bago na nga makainkwentro. Balita entertainment, Michael Pacquiao may sabat sa bashers. Samtang sa balita espesyal aton pag-istoryahan ang mga maayong epekto sa mga kabataan kung istrikto ang ginikanan. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogamahin sang Western Visayas. Karong nga adlaw Martes, Agosto 18, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa ato na balita sa lakat sang panahon. Sumugod karon nga aga, ako na ang southwest bungsuno kon nahangin nga habagat na nag-apekto gyapon sa nakatundan nga bahin sa pungsod. Ang tro naman sang low pressure area ang nag-apekto sa Visayas kag Mindanao. Ang Western Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanagob kag kilat bangod sang habagat. Ang nabilin nga bahin sa Visayas sa maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sa tro sang low pressure area. Mahinay tubtob kasarangan nga hangin gikan sa nabagat na nakatundan padulong sa nabagat na nasidlangan ang maeksperiensyahan sa Palawan kag Occidental Mindoro. Samtang gikan nabagat na nasidlangan padulong nasidlangan ang magalunta naman sa Visayas kag baybayon mahinay tubtob kasarangan ang dapya sang balud. Ang temperatura sa Bacolod kag Negros Occidental mabatyagan ini sa 24 degrees to 30 degrees Celsius. Samtang adlaw na butla kay na las 5:43 magatunod naman las 6:17 karon sa gabi. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Award. Alright, good morning luwat sa aton nga mga ka-aksyon, sa aton pagpangalagad diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Welcome sa aton mga avid followers naton ha. Sakay Heaven, good morning. Sakay Edwin Pineda. Nga nagaupod sa aton subong Jose Harrison Lapineg Junio. Marilo Travilla Catinoy, good morning Action Boy, Action Dorel. Of course kay Gracia Horvidalia, may agaman. Nings Villaluz, good morning man kay Dorel kag mga pen mayo lang pagpangapida. Jam Alipuon Mangana. Tita mo ni si Jam. Romeo Rodriguez, good morning Action Radio Bacolod. Joycel Madrigal, Ongkon Mandigal Ortega. Kay Momo Moises, off lang taanay buwas duty naman sa kwani sa City Health Office sa Bago. Christine Minias Villalobos, of course. Kag sa tanan ko nga mga taga Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, kag sa Energy Funds Club. Mirna Onofre Claude, happy 51st anniversary ko sa Aksyon Radio Bacolod. Sa kay Ronet Pontino Banay, Flower Bulak, good morning dra sa imo, no? Sa kay Magdaltan, good morning man. Jen Buerom, kag kay Pariko Arlene Buerom. Sa kay Teresa Linaha Kayaw, halong da, keep safe lang. Fight lang. Kaya tani, no? Kaya tani. Edwin Miranda Sr., good morning man. Sa kay Maninay ko Bingbing La Chica, mayang aga dira, kag kay Maninay LC Hulingan. Kag Mera ka da? Ikaw na, kumusta ka da? Pretty Mahilom, good morning Action Boy and Dorel Kuno. Lynn Eve, good morning. Julian may kadala kay Kadasig kwan si Julian Manawis, watching again from Texas para sa updated man sa katabo. Sige. Jesseline Andrada Tiangson from Barangay Mansilingan. Good morning lang kay Annalyn kag Emelia
Stonehaven, Granada, niya si Jose Hirson Lapinig Junio. Ruby Rosme, Gingski Panuncio Palesterio. Good morning lang sa Baris Point. Baris Point ni Blado sa Murcia ni siya mo. Murcia ni siya. Sige. Good morning sa ating mga ka-action boy ha. Kay Nats Handokile. Good morning dira sa imo Nats. Mailanda ka pagpamati Nats ah. Si Kwanto Yao, si Jomarito Bagulang nagalantaw sang galantaw sang kunara kay. Gina-check ko ni Jones. Pag balik ko ganit kagapon, nabi, welcome back in the Dorel. Beautiful gyapon. Nakuan gid siya, na surprise gid siya. Surprise gid siya. Gamamo gid siya. Gamamo gid siya. Ito may buhok gid siya, bingalaba. Diba? Ito may buhok sa galaba. Sa kay Elizabeth Casuyon, Action Boy, good morning, Mandera. Kay Dari Delicano. Kay Oyamal Huligin. Lamayo. Family Lamayo sa Araw Vista. Lamayo sa Araw Vista Alegre. From Huligin, Lamayo. Sa aking classmate ko, Edwin Escopel, good morning, man. Yes. Kay Momo Moises, Action Boy, good morning, man, ha. Muna silang sa City Health, bala, bukuhan sila sa mga PUMs, mga PUIs, bala. Sila sa mga quarantine facilities. Mga frontliners ni sila, Kay Action Boy, kay Isok Zimmerman Villarosa Jr., good morning, man. Kay Merlinda Maravilla, hi, good morning, sir. Tamyaw, please. Family Maravilla, Guinness family. Guinness, Guinness na, family. Keep safe and God bless. Anong test mic, man? Mic test. Ini bala si Dennis. Ano ko, no? Mamaya test, mic test. Mic test. Sige, yagi da, Dens. Hindi ba tiyang ko na so, Piyo, ano kanta mo, ha? Hindi ba tiyang ko na so, mic test. Mic test. Atod ka. Wala na lang diabetes. Julius Alvarez, good morning, man. Yes. test mic naman ni siguro. Kaya pagkantaon niya, kanikaroon nagambal siya kadaan na ito ganito, no? Yan ni Whitney Houston. Magpreparar ka na karoon, no? Sige, preparar ko. Wala problema na yan. Saksi, mga ka-action, standby na kita sa aton mga balita nasyonal. Sara Iskuban, may agaman anay. Mga balita nasyonal, standby lang sa aton nga aksyon. Balita lokal gali. Mga balita lokal. Very advanced. Standby. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental. Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:15. Detalya na sa aton mga balita lokal. 101 sa 103 kabago nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas ang ginakabig nga local cases. Ang duha ka kaso ginakabig naman nga returning OFW. Sa datos ng DOH6, nagdangat sa 2,895 ang kabilugan na kaso sa COVID-19 sa Western Visayas nga may 1,602 ka aktibo nga kaso. Ginanunsyo man sa DOH6 nga may 17 ka recovers o kung may kabilugan nga 1,255 ka naka-recover. Wala naman sa may na-record nga bago nga napatay sa masakit. Ang Western Visayas nakapagawa sa 975 ka laboratory results nga may 103 ka bag-o, siyam ka repeat test, 863 ka negatibo kag wala sang repeat test. Nanguna ang syudad sa Iloilo sa may madamo nga bago nga kaso sa COVID-19. Sa datos ng ginpagwa sa DOH6, ang syudad sa Iloilo ay may 37 ka bago nga kaso. Ginsundan sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Iloilo nga may tag 18, Negros Occidental nga may 17, Guimaras nga may 8, Capiz nga may 4, kag Antique nga may 1. Ang Capiz kag probinsya sa Iloilo naka-record sang tig-5 ka recoveries. Ginsundan sa Negros Occidental nga may 3, kag tig-1 naman sa Aklan, Antique kag syudad sang Bacolod.
Ginanunsyo naman ni Mayor Nicolas Yulo sa siyudad sa Bago nga ang ikaduha nga persona nga napatay sa coronavirus sa siyudad sa Bago Negros Occidental. Ini amo ang 49 anyos nga babae sa proper North Barangay Talok kag makabing nga domestic case. Sa pagpangusisa sa siyudad, una ginadmit ang pasyente sa Bacolod South General Hospital sa tuong Agosto 11 matapos maka-eksperyensya sang respiratory symptoms. Gin-diagnose nga may pneumonia kag nagabatsyag sang masakit nga diabetes. Ang bana sini nagatrabaho sa Panasiatic Solutions sa ding ginapatihan nga diri naghalin ang domestic transmission. Ginsugid sa bana nga ini ang may hilanat antes makabatsyag sang sintomas sa iyang asawa. Ginpahayag man sini nga siya ang nakabisita sa PhilHealth Office sa siyudad sa Bacolod. Ginmanduan ang bana kanya duha ka mga kabataan nga mag-strict home quarantine. May isa naman ka tricycle driver na naka-close contact sa mag-asawa nga mo ang ilagin arkilahan agud makasaka sa tricycle padulong sa Bacolod South General Hospital sa naligad nga Agosto 6. Ginarekomendar naman sa syudad ang pagkuha sang PCR swab test sa bana kag sa mga kabataan sini. Kinakasubo naton nga i-announce nga ang maisa naman kita sa COVID patient na nagtaliwan sang kahapon nga adlaw, no? Ini siya isa ka babae, 49 anyos, no? Ang idaron kag housewife dra sa Talok. Si Mayor Nicolas Yulo sa siyudad sa Bago. Nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka janitor sa Negros Occidental High School kon NOHS. Ang nagpositibo ang residente sang Purok Roadside 2, Barangay Alihis. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Mario Amaca, Principal 4 sa NOHS sa Agosto 7 sa nagwa ang janitor sa eskwelahan ka Agosto 9 sa iniyang nagbalik sa NOHS. Sulok kay Amaca, protocol sa eskwelahan nga hindi magwa ang mga janitor sa nagumpisa ang COVID-19 outbreak. Sunod sa principal sa pagbalik sa janitor sa eskwelahan sa Agosto 9, nagbatsyag ini sa hilana kag ginatagan ini sa medical officer sang request for a swabbing. Agosto 12 sang ginswab ang janitor, kag Agosto 16 ang nagwa ang resulta nga positibo ini sa virus. Ginalantaw ni Amaca nga hindi sa eskwelahan nakuha sang nagpositibo ang balatian kundi sa komunidad. Bangod sini ginpaydalom subong adlaw, agon kapon adlaw ang 7 ka iban pa nga tawo sa NOHS nga posible may exposure sa nagpositibo. Natalana nga magpatigayon sa disinfection sa engineering kag clerical offices sa NOHS. Nagpasiguro si Amaca nga istrikto ang mga health protocol nga ginapatuman sa NOHS. May mga pulis nga nagabantay kag may triage area. Oo, pero hindi rin niya nakuha. Bali siya sa kuha yun, ha? Oo, kahit pag, parating nga daan siya, hindi nakapuli siya kay kuha. Siya yan, nagkuha ba yan sa Biyernes? Domingo, nagbalik siya, may lanat na siya. Kabahin sa ang pahayag ni Mario Amaca, Principal 4 sang NOHS. Samtang ginhugtan pa sa gobyerno probinsyal ang mga precautionary measures na napatigayon sa Kapitolyo matapos mapatay sa COVID-19 ang isa sa mga empleyado sini. Suno kay Provincial Alliance of Capital Employees President kag pamuno sa Capital Safety and Security Division Renelo Lastiere, ang napatay amo ang 53 anyos nga lalaki assigned bilang watchman sa lobby sang Vice Governor's Office kag pumuluyo sang Banwa sang Murcia. Suno pa kay Lastiere, nagpositibo man sa COVID-19 ang asawa sini nga empleyada sang Kapitolyo pati ang banang nurse. Nagligad nga semana, una nga nagtawag ukon ang bata nga nurse. Sa naligad nga semana, una nga nagtawag ang asawa kay Lastiere agun mangayo sang bulig matapos magbatsyag sang kabudlayan sa pagginhawa ang iya bana. Gindiretso sa ospital ang bana kag gileon ginkuhaan sang RT-PCR test pati na ang bilog nga miyembro sa iya pamilya. Sa kabuusan, may 22 na ka mga empleyado sa Kapitolyo ang nagpositibo sa COVID-19, sa diin 8 sa mga ini ang naka-recover. Nagtaliwan sa balatian ang presidente sa Association of Barangay Captains ng ABC sa Banwa sang Isabela Negros Occidental kag Barangay Kapitan sang Rumirang si Antonio Medencelies. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Municipal Councilor Raymond Gerald Montilla, si Medencelies ang ginbawian sa kabuhi sa Agosto 15 sang gabi. Dugang pa ni Montilla, si Medencelies nga nagserbe bilang opisyal sang barangay, kag banwa sa sulod sang pila ka dekada ang madugay na nga nagasuprer sang balatian. Pagi sa gintawag nga rules of succession, nagbulos bilang barangay kapitan ang number 1 kagawad samtang bulosman bilang presidente sa ABC ang vice presidente sini nga si barangay 4 punong barangay Eduardo Pregoa.
Pagdesisyon na naman sa konseho sang barangay kag sang local chief executive kung sino ang ibulos sa nabakante nga number 7 kagawad sang barangay Rumirang. Nagapabilin nga naka-home quarantine kag naga-work from home ang 36 ka pulis yung pinalom sa swab test sa naligan nga bulan. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, Public Information Officer sa Bacolod City Police Office, ginaulat nilang resulta ng ipagawa sa City Health Office nga mo ang nag-swab test sa 36 ka pulis. Sunod kay Pico, 3 ka beses sa kadlaw ang pag-check yaring nahimo sa 36 ka pulis, agud masiguro nga yara sila sa sulod sa ila puloy-an. Magluwas ni ginaobraman sang 36 ka pulis ang compliances sang Police Regional Office 6 samtang ginahulat nila ang resulta sa swab test. Sunod kay Pico, ginahangop nila ang masako nga sitwasyon sa City Health Office kag ginasigahom nga mapagawa na ang resulta sa sining nga semana. Tub-tub lamang sa isa kagatos kamatao sa kada adlaw ang akomodar sa nga COMELEC Bacolod sa pag-resume sa voter registration sa Setyembre 1. Sunod kay Bacolod Election Officer Attorney John Anthony Saril, ila sa karon ginapreparar ang area para sa pilahan sa mga aplikante para masiguro nga matuman ang physical distancing. Dugang pa ni Saril, first come first serve basis ang pag-akomodar sa mga magaparehistro umpisa alas 8 sa aga, tub-tub las 3 sang hapon umpisa Martes, tub-tub Sabado nga adlaw. Nagpanugyan si Saril sa publiko nga magdala sang kaugalingon nga ballpen kag batunon lamang aplikante kung nagasuksok sang face mask kag face shield. Suspendido sa karon ang satellite voter registration sa COMELEC Bacolod. Antes ang COVID-19 pandemic na rehistro sa COMELEC sa syudad ang 3,179 ka mga tao. Ang Bacolod City ang may kapin 281,000 ka mga registered voters. So on the part of COMELEC Bacolod, no, actually bago lang kami katapos ng apat na staff meeting, nakuha namon na naplastar namon nga we will be accommodating only 100 applicants in a day just to make sure lang gid nga may ara gyapon sang social distancing. Kabahin sa ang payag ni Bacolod Election Officer Attorney John Anthony Saril. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:24. Kag para naman sa complete management sang imong liver detox, mag DTX 500 capsule Sa pampubliko nga eskulahan nagapadayon. Samtang liwat nga pagpositibo ni DILG Secretary Eduardo Año, ginatun-an karon sang DOH. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton nga mga ka-aksyon nga nagaupod sa aton subong, especially diri sa Facebook Live. So this time mga mag-continue kita greet sa aton nga mga ka-aksyon. Din ka to nag-stop kag in-action boy man. Kay Julius Alvarez nabasa ta na, yes. Kay Yiyi Leonidas, good morning monitor. FB Live diri sa may Singapore. Salamat, keep safe and healthy Negros.
Thank you. Kaya Hazel Berdigel Ocampo. Good morning. Kay Rostom Berdigel. Gapamati gid siya every morning. Thank you. Kay Gina Diaz Gamala. Good morning, Aksyon Radyo. Good morning sa family Gamala, Malaka. God bless and keep safe Bacolod. Kay Amik Garciniego. Hidlaw man ko sa Team Boy Door. Bawag Team Boy Door. Do ka boy next door. Boy Den, maganda isa yan. Boy Boy Den, kung si Den. Eden. No? Kamu niya niya buyan. Boyan. Buyan. Boyana. Correct. Mayong aga lang da ko no Sa kay Ramia Garcia, good morning man. Kay William Osera Celis. Ay, kay William Celis, good morning. Kay Susan Jaime Allen, mayang aga man. Din ka na to? Hambal ni Dennis, mic test, swab test. Ano ni si Dennis yun? Ang wala ko epekto siya. Kan, imagine, Black Action Boy, halin sa pag una-una, giblang ang live sa Action Radio. Hasta na gini magabi, Oo. Mapulaw man ni siya. Pagkagarat naman sa dayo, Ano no? naman siya tayo. Pwerte, no? Pwerte nga baka-baka. Ganyan niya, Dennis. Yeah. Dumay sweldo, gid siya balaw. Kasi itak ba, lumay sweldo na siya? Base? Sino ka pa sweldo? Si Mo Dance? Raydan Velasco, Yes. good morning. Aquarius Montes, good morning man. Sige. Nats Hando Kile, Action Boy. Good morning ka, Action. Aslan siya ko, no? Kung san o gid Taga-aya. taga-ay sa Siya nag-online sa SAP. Ay, wala pa nagyapon, how? Hindi ko Abi lang ba sa siya- kuhan balahin ng sa... basta may ara na siya nga nag-online lang yan mo. Gani. Ang sa ano ganing Digital. DTI. Basta may DTI nga kuhan. Kaya mo pa gina. Oo, basta mo na. Okay. Yung himik balo sina. Kaya kagawad Melchor Baroka Rumbines, Action Boy. Morning, Sir Boy, kag Ma'am Dorel, kag sa tanan niya. Pumuloyo sang Purukwan, kag sa kabilugan nga Barangay 1. Good morning, man. Ay, si Si Williams. Palay, ne? Si Pala, ay siya nubaan. Hinubaan, gali. Okay. Si William o Silas, gila to na to sa Australia. Sino na siya? Taga bago ni siya actually, mga manghod sa mga gulutod ni sila mo sa bago. Perfect. Kaya Chilski Margin, good morning, watching from Kuwait. Hello po, da family Margin, labi na gid sa family ko sa Purok Riles. Good morning. Dining Purok Riles man. Kaya Simeon. Abelia. Yes, o basta Action Boy, go. Kabay pa nga bugayan ka mga duwa sang maayong lawas sa aton Ginoo. Welcome in the Dorel sa imo pagbalik, kagwapa man gihapon. Thank you. Pero tambok lang puti gwapa gyapon. Parang tambok ito yan, saan wala. Siling Manila. Sino nagambal? Siguro mabunan ko Si siya. Dennis, de. Si Dennis, wala siya kambal. Si kambal. Welcome back. Feeling ko ikaw lang ginirigil mo yung storya. Good morning man kay Nings Villaluz. Good morning no kay Boy Villaluz. Ano mo na? Kay pareho kami Si Boy. Boy Villaluz. Bia Jonathan, Cory Vida, still watching. Kagahon na ni. Enjoy your morning coffee and have a great day. Hello lang sa classmate ko ni Vanessa sa Washington nga si Z. Ano to ka na ang bayagin? Di sino na? Tita Terry to. Ang atong ano tong Mapunggan, pandesal, ano to? oo nga pandesal. Mapunggan Nga sa to. Chicago yung na bakal. Bongga. Sige. Standby na sa aton mga balita national. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon Radio. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:31, detalye na sa mga balita nasyonal.
Ginanunsyo ni Education Secretary Leonor Briones nga nagapadayon ang enrollment sa pampublikong eskwelahan matapos nga ang pagbukas ng klase ng paisol sa Oktubre 5. Sunod ka Briones, 23.3 milyones ang kadamuon sa nagpa-enroll kaya nagapadayon ang pagbaton sang late enrollees. Doon pa ni Briones, ang sambit nga kadamuon sa enrollees na kahulugan nga bugos ang pagsalig sa ginikanan sa DepEd. Tubtob sa Agosto 17, ang DepEd may 23,311 23,311,861 ka enrollees para sa pagbukas ng klase. Kag kalakip na diri ang sa idalom sang Alternative Learning System kon ALS kag non-graded learners with disabilities. Ginaduso ni Senator Sherwin Gatchalian sa gobyerno nga dapat mag-invest sa edukasyon sa piyak nga ang pungsod padayon nagatinguha sa pagtapna sa COVID-19 pandemic. Sunod sa senador ang paghatag sang pondo para sa may kalidad ng edukasyon, makabulig sa programa sa gobyerno para sa mga estudyante nga na-sustain o kung ma-sustain ang recovery sa piyak sang pandemya. Dugang panigatsalyan, dako ang tsansa sa pagtibong sa ekonomiya sa kada pag-invest sa edukasyon bukod badamong estudyante ang matagan sa may kalidad ng edukasyon. Una dirigin pahayag sa National Economic Development Authority o NEDA kag Department of Finance kang sektor sa edukasyon ang may kaapat sa may pinakadako nga average losses nga 76.8%. Nanawagan naman ang Commission on Higher Education o kung CHED sa mga kolehiyo kang universidad nga i-review kung ano sila kapreparado antes na magbukas ang bagong school year. Una na ang ipahayag ni CHED Chairman Prospero de Vera nga hindi required ang mga kolehiyo kang universidad nga ligwaton ka i-delay ang pagbukas ng klase. Sa idalom sa Republic Act No. 7722 kung ang CHED law, kag ang mga kolehiyo kag universidad ang mayara sa academic freedom angot sa petsa sa pagbukas ng klase. Nangabay si De Vera sa mga kolehiyo kag universidad nga hindi magbukas kung hindi sila preparado. Ginatutukan sa karon sang CHED kung paano makakolekta ang mga private schools ang miscellaneous fees para sa flexible learning kasunod nga padayon pa ang pagig-away sa pungsod sa COVID-19. Sunod sa CHED, gina-require lamang ang mga universidad nga talakayon sa maginikanan kag estudyante kung paano gastuhon ang miscellaneous fees. Ginatunaan sa Department of Health ang kaso ng Interior Secretary Eduardo Año nga liwat nga nagpositibo sa COVID-19. Nagpanumdum si Undersecretary Maria Rosario Verriere sa publiko nga dapat sa gihapon nga maghalong ang mga recovered patients. Sa virtual press briefing, ginpahayag ni Verriere wala sa immunity passport ang mga nagpositibo kag naka-recover na. Sa tung Domingo, ginpahayag ni Anyo nga liwat ini nga nagpositibo sa COVID-19 kag iya nabatsyagan ng sintomas kaangay sang sore throat kag palanakit sang lawas. Sunod kay Verriere, pagatun-an sa mga eksperto sang DOH ang lab results sang opisyal ang sintomas ini kag ang iyang mga sadto infection. Ginklaro ni Verriere nga wala sa karon ginausar ang termino nga reinfections bangod wala pa ini ginabaton sang scientific community. Ginhinyo naman ang mga public personalities nga magbulig sa pungsod para malampuasan ang national health crisis pagi sa mahatag sa gusto nga mga pahayag sa COVID-19 kag wala o kung hindi paghimuon nga lahog-lahog ang pandemya. Una din nag-viral si Attorney Larry Gadon matapos ginpahayag nga wala siya nagapati nga epektibo ang pagsuksok sang face mask sa pampubliko nga lugar kag gintawag ang gobyerno nga overacting angot sa COVID-19. Ang palayag ni Gadon nagtulod sa DOH nga magpagawa sang panawagan sa public personalities nga may impluensya nga likawan ang paghimo sang pahayag nga nagapatalang sa publiko sa panahon sang pandemic. Sunod kay DOH Undersecretary Maria Rosario Verriere, hindi lahog-lahog ang krisis bangod may mga nagkalamatay na, may nagamasakit ka apektado na ekonomiya, kaya ang paagila mga gud malampuasan ang sitwasyon ang mga pagbuligay sa kada isa. Dugang pa ni Verriere, kung basihan ang pagtuon kag scientific evidence, ang pagsuksok sang face mask mahimo makaproteksyon sa persona sang 85%. Ang pagsuksok naman sang face mask kag face shield daki ang pagsunod sa physical distancing, makahatag sang 99% nga proteksyon para hindi matapikan sang masakit. Nagpagawa sang klarifikasyon si Labor Secretary Sylvester Bello III may angot sa requirement nga RT-PCR test sa mga empleyado sa mga gina-identify nga industriya sa ila Joint Memorandum Circular sa Department of Trade and Industry o kung Supplemental Guidelines on Workplace Prevention and Control sa COVID-19. Sa statement, ginpahayag ni Bello ang bago nga protocol mangin mandatory lamang sa mga personnel nga may sintomas ng balatian. Dugang pa ni Bello nga mas ginarekomendar naman sa ahensya para sa mga asymptomatic nga magpaidalom sa swab test. Sakop sang gina-identify nga magpaidalom sa RT-PCR test among tourist zones, local manufacturing companies,
transport and logistics, food retail, education, financial services, non-food retail, services, public market, construction, water supply, sewerage and waste management, kag mass media. Na-report sa Department of Health ang 540 kaduga nga mga health workers nga nagpositibo sa COVID-19 nga nagresulta na karon sa kabilugan nga 6,006 tubtob sa Agosto 15. Sa ilang COVID-19 report ginpaig sa DOH nga nagdangat na sa 5,066 ang recoveries matapos may dugang nga 191 ang naka-recover sa virus kang death toll ang nagpabilin sa 39. Ang 901 ka medical workers ang aktibo nga kaso nga napaidalom sa treatment o quarantine. Ang 5 ka medical profession nga may highest numbers ang COVID-19 cases amo ang mga nurses nga may 2,066 ka infection, doctors nga may 1,293, nursing assistants 418, medical technologists nga may 259, kag radiologic technologist nga may 130 ka mga kaso. Aprobado na sa House Committee on Ways and Means ang hagna nga tuyo palawigon sa dugang nga 2 ka tuig ang availment period sa state tax amnesty sa idalom sa Republic Act No. 11213 o kung 2019 Tax Amnesty Act. Ang hagna nag-amyenda sa Section 6 sa Tax Amnesty Act of 2019 nga nagapahayag nga tubtob duha lamang katuig ang availment period. Sa idalom sang Republic Act No. 11213, ang gobyerno naghatag sa taxpayers sa isa ka oportunidad ago di proseso ang tanan siling obligasyon paagi sa State Tax Amnesty Program nga naghatag sa reasonable nga tax relief nga may outstanding state tax liabilities. Ang taxpayers nga nag-avail sa estate tax amnesty ang maka-enjoy sa immunity sa pagbayad sa estate taxes, civil, criminal, kag administrative cases and penalties. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:38. Kag para naman sa ato mga Yung banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Alright, good morning liwat sa atong dira nga mga Facebook followers. Sa kay Attorney Rex Celis. Attorney Rex, good morning ha. Kumusta ka na? Welcome. Ronet Pontino Banay asi kay Bulak. Good morning Bulak. Banay sa barangay Panukoy. Samuel Jos Mendoza Kayot, mayong agaman. Romel Haipe, monitoring live from Singapore. Andrea Huelar, good morning to all people on earth. Kita mo lang na. Gerald Padilla Tana, Redan Ortega, Divinia Fuentes Benyabon, good morning. Eden Kasuyon, alin sa Pinaginpinan, Cabangalan City. Alfie Jan Maniago Minasalvas, ma-follow mo. Ma-follow mo, hindi? Ay, si Aksyon. Si Kagawad Gerald Padilla Tana, Action Boy. Nagapamati siya. Ang bako pala ligad si mga kagawad sang nalipat naman ko ano nga barangay.
Basta sa may series na pala yun, ano na kang barangay? 19? Ano Hindi man? kasi mga 20, mo tama, hindi ko ka 21, 22, 23. Da sa dampi. Kagawad, ano kagaling ang barangay? Alert na. Nanet Libuon Alcon, malang pamati sa pamilya Alcon kag Libuon sang Kalumanggan, Bago City. Rafi Jan Tumagin Kasag Pidoy from Dau, Pampanga. Nelny Realista. Ya, siling ko gid daw. Siling ko gid. Evelyn Duca Cantolino. Good morning, man. Yes. Sige. Ma-follow mo, hindi? Oh, eh. Sige, go. Si Inday Plaza, nag-greet man Action Boys. Si Lidonia Santillan, good morning from La Carlota City. Kay Jovi Colinco sa may SBGH, security personnel. South Bacolod General Hospital. Yes. Maria Teresa Hofelania, Dennis Perma, good morning. Lourdes Blaser, good morning. Kay Ray John, Vice President. Buong taon na siya. Good morning, Action Radio. All right. Energy. Nan. Good morning man kay President Dennis Richard. Katamyawan na selection board. Correct. Aging karir na lang ang duwa mo. Kaya ting karir na gininilambot hasta sa ano sila kasustainer sa ilang pagkarir. Kay Masamba Moise. Okay. Ano niya mga investment scammer. Ikaw mo na siya, usually na-flood pa na nila nga itong wall. Cathy Cherry Esteler, good morning. Real Gomez, good morning. Aksyon na Dorel, kagwapa, galisimo, kaginatamyaw ko. Da ang mga pamilya ko da sa barangay Abonan, Bago City. Kag pati na pamilya niya sa Villa Villeta, Bacolod City, nagapatamyaw. Si Kyril Gomez watching from Bohol. Okay, keep safe. Kay Maria Luz Grijaldo Makunat, good morning, Action Boy and Action Dorel. Watching while drinking coffee. Stay safe always. God bless. God bless man. Martin Aliling, good morning. Rafi Jean Pidoy, good morning from Pampanga. Kay Noong Harold Pidaw, ha? Dau, Pampanga. Kay Harold Santillan ng Harold, good morning. Kay Nings Villaluz, may lang pagpamati sa aksyon. Sa ilan ni Michelle Andion, kag Cheche, galaw-galaw na ta. Galaw-galaw na kamo. Sinong Harold Santillan? Ara siya gali sa may, sa may Quezon City, QC Action Boy. Alright. Good morning man kay Rose Wenner, may aga, kag sa mga taga-syudad sa Bago, good morning din na sa inyo. Halong-halong gid, halong. Hindi lang hindi lang panic. Halong lang kay ang inyong mga official dira nagahimo man sang ilang mga mga tikang para nga mapunggan ang paglapta pa sang virus no sa inyong lugar dira no sa siyudad Sambago. Halong lang kamo dira no. Sa akong pamilya dira halong kamo ha. Sige. Okay. Kasi tanan nga may birthday, Action Boy, ha? Happy birthday! Kay Anthony Jones, Savilio, Action Boy. Good morning, Action Dorel. And Action Boy, monitor lang ko di from Inayawan. Kawayan. God bless and stay safe, everyone. Sige. Standby mga ka-aksyon sa atong dugang nga mga balita. Igadulong na sa inyo sa dili lamang madugay. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:45. Kag sa ato naman nga Balita International, napilitan ng gobyerno sa Canada nga ipasira ang kadamaan sa ila online portals matapos ang nagluntang nga cyber attacks. Sunod kay Mark Brouillard, Acting Chief Information Officer for the Government of Canada, sa itong Sabado, gin-target sa cyber attack ang Canadian Revenue Agency. Gilayan nila ang ginsirang portal kag natap na ang nasambit nga pagpangatake. Nibaluan nga yara sa masobra 11 mil sa 12 milyones ka personal accounts ang nakompromiso kalakip na accounts kag online portals nga may access sa COVID-19 relief programs. Ginahibalo na sa karon sa motoridad ang yara sa likod sang pagpangatake. Sa balita sa patag sa pangnegosyo, epektibo karon nga aga ang dugang presyo sa diesel kag gasolina. 60 sentimos ang dugang sa kada litro sang gasolina, samtang 10 sentimos naman ang dugang sa kada litro sang diesel.
Lasay sang aga, epektibo ang dugang presyo sa mga kompanya nga Petron, Shell, PTT, Sea Oil, Flying V, Phoenix Petroleum, kag Petrogas. Las 12:01 naman kaina sang kagahon, epektibo ang dugang presyo sa Chevron. Samtang ang price adjustment sang clean fuel karon pala sa alas 4:01 sang hapon. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 73 centimos. Singapore dollar 35 pesos kag 61 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 29 centimos. Kag sa ato naman, Action Boy, nga Balita Entertainment, familiar ka man sa bata ni Manny Pacquiao nga si Michael Pacquiao. Kaya man, Action Boy, may talent na siya, Action Boy, sa sa pagkanta. Rap. So karon, yes, especially ang rap gid, Action Boy. Ambot ka nakabati ka na sa iya kanta nga Hate. Duay. Gusto mong batian? Dugay-dugay pabati ko si mo. Kaya man, Action Boy, ginkanta yan na Batian ko lang yung kanta sa Pacquiao ya. Inang, para sa'yo. Si Manny Pacquiao na ang laban na to. yan. Arya si Michael Pacquiao na yan. Si Linko Kid Boy D. So, amo na, Action Boy, ang title ni sang kanta, Hate. Karang lambuot na, Action Boy, Init. sa... Ha? Init. Hindi, hit na yan. Ano, goro? Ang init. I hate yan. No, nainit ko blasimo. Naano mo na siya ang Hate, Action Boy. Do, lapit mo ko ng loading. Patani ba? May lagyan na salo kung ako niya kagalingon. Yeah, nasalo ko ang kagalingon. So, Action Boy, sa nagligad, 6 million views na. Pero sa bago ko lang check, sa Wish 107.5 ni Action Boy, maamugin siyang do kasikat. Hindi ba nakakanta ka man na da? Wala. Wala ka da? Do, wala pa ko dinadala. Sa Wish to so. Wish lang to yung handom lang. Wish lang yung nga makasakay ka to sa bus. Sa bus na, di ba? Yes. Sige na pala, hindi mo padugay. So, Action Boy, nagkanta rin siya dito sa Wish. Kaya kung makakanta ka ni Action Boy, do ka naman do ka achievement mo na Action Boy. Kaya mo nang ginahandom sa kalabanan sa mga mga musicians nga makatokar sila sa sa Wish. So may nag-comment, Action Boy, nga do ka nga ako ang mga bata lang sa mga may kwarta ang ginatagan bala do ka priority bala, Action Boy. Bayad sila gurya. Hambal man ni hambal man ni Michael hambaya wala siya ako nag-rely sa parents. Kaya kagambal sa mga bashers, I don't have to be professional. Kaya hilig yun na Action Boy, passion yun na Action Boy. Okay. So pamatian, tabla gamay lang iyang kanta. Ano kadugay mo kumpisa? Bati on. Hey, I don't wanna play with me no way. Got these chains up. Na, ka mo na Action Boy. Oo. Siya na lang kanila ini-play ko. Siya Katalak ka ba? Kasi si Michael V na niya. Ay, hindi Hindi na Michael Pacquiao. Joy to yan. Enjoy this question. So, ako na Action Boy. Asakon lang yung Action Boy yan. Hindi mo ko singer or professional singer Action Boy. Professional singer. Hindi mo singer lang, hindi lang professional. Singer lang, hindi professional. Action Boy, okay, wala man problema. Ang iba lang galing niya. Kayo, porque goro nga bata ni Pacquiao Action Boy binlagi natagan gid sang sang tawag ni gani priority gid taga na Malaysia taga din na sa Malaysia. So hindi mo na gaanta man ang bata sang chance nga ma-explore ang iya talento, di ba? Oo, correct. Yan iya talento bayda. Balita sa sports. May bago na karon nga makaengkwentro ang Filipino boxer nga si Janriel Casimero. Kasunod ni sang pagkanselar na sa natalana kung tanin niya ang enkwentro kay Naoya Inoue sang Japan karon nga tuig. Sunod sa kay MP Promotions President Sean Gibbons, nga ginbaylo nila nga mag-enkwentro sini si Duke Maika sang Ghana. Hiwaton ang pagdepensa ni Casimero sa WBO Bantamweight Belt sa September 26 sa Uncasville, Connecticut. Madumduman sa Abril sa mag-enkwentro si Casimero kay Inoue apang bangod sang coronavirus pandemic ginkanselar ini. Balita Espesyal! Alright! Energy! Nakabongga lang
lang kita, Singer no? mo, singer. Singer. Action verse dali lang kita kay sige, kuha ko go. na importante ni sa para sa mga taga especially sa mga sa syudad sa Bago bala. Sa mga grade 11 bala nga wala pa grade 11 senior high nga wala pa naka-enroll ang TFI o kanining Technological Foundation Institute sa syudad sa Bago. Padayon nila gabaton sa enrollees para sa mga senior high school programs. Ining ABM, Humes, TVL tracks nga mga tracks na abla, no? Ang mga grade 11 nga magpa-enroll, magabaton sang 500 pesos, may 500 pesos nga cash assistance. Bulig para sa ila kinanglanon, magluwas nga wala bayad, wala man sang tuition fee, wala sang miscellaneous fees, kag wala balayran sa monthly kag entrance fees. Wala sang face-to-face nga klase sa eskwelahan kay magagamit sang printed modular lessons. Gani no need na magadto sa eskwelahan kay ang modular lessons kada semana pagkuhaon lang sang parents sa eskwelahan para sa home study sa mga estudyante. So ang enrollment nagapadayon pa tubtob sa pagsugod isang klase October 5 pa masugod naman liwat. Tubtob pa sige ang enrollment dira, no? Mag-enroll na sa mong bagyo sa inyong gidikanan o kung sa TFI Facebook page online enrollment. Hindi ka na mag-contact lang sa 094-349-71026. Ang Technological Foundation Institute, ara lang sa Tubang, sang Bago City College. No? So, kadto na kang magpa-enroll para sa ilang mga senior high programs. Sige. Alright. Okay. Sige, Action Boy. Dahil lang, good morning, Action Boy. Kaya Tita Marichel Civiliejo, gapamati subong. Ang greetings, halin kay Miss Krishna, dribla sa my building natin. Okay. Miss Kay Krishna. Sa Will Rose. Correct. Alright. Abraham Pawan, anay kay Bam, good morning. Yes, Sige. correct. Kagkagina kay Joshua Villanueva, bla, ang hit to bla, ginang, nahinit ko si mo. Ano na, Josh man? Pamawad na Josh, Kat Candaso, Katrina Candaso, good morning. Okay. Kevin Paul, good morning man. So, sige, sa atong nga Sige. balita, special Action Boy. Ano ganito? Sa bungadlaw. Walang mga maayo man nga epekto sa mga bata kung istrikto ang ila parents. Hindi man lang sila, kay mga gambal nga, tamang ka-stricto ila parents, sila bata maligoy gina or what. Depende na sa pag-handle Action Boy mo. Kaya Action Boy, ang bal nila, ng, ng, ganyan man, nalipat ko kung ano yung bal ko. Bali na Action Boy, kung stricto ko ng parents, mera nga ang ila bata, mas nagataro, meron man yung ibang, depende, kaya wala man perfect nga, pag, parenting. Parenting Action Boy. Correct. May kanta si Dennis actually, pero, tugay-tugay lang agoror, subongget, required. Sige, may kantada. Gidyo makanta. Kapo-hapos. Kahapos. Champiyongan mo na yan. Yes. Bisan pa nga do, tumbling-tumbling. Kung kabalo ko ni mo. Bisan pagkatuwad ka na, kaya mo ni. I'm on the top of the world looking down on creation and the only explanation I can find. Yes. Ay! Jenny, small thing. Karoon lang na iban. Kimabalita sa siya, tanay na. Sige. Ay, salamat. Importante, wala na usik iyak. So, una, Action Boy. Mga kalabanan ko sang mga stricto nga parents, ilang mga kabataan, may achievements sa school. Kaya mag-amon Action Boy, syempre, ang parents, ba may standard, blasag, nakanubos ang grades. Maamo ka man Action Boy, daga, ka sa grades, or what? Wala man ko sila kanubos, kundi mas lang kumusta ang grades ta. Tayo magambal siya nga. Kaya daw, dumduman ko, halin pa sa guro daw, mga 5 na katuig, guro nga daw ako kita grades yung bata. Ay, to. Importante, level up ang iya nga. Importante ka sa pagkadasun tuig, doara naman siya. Daw, lain naman nga. Lain naman siya nga grade. Lain pag sinigib lang pagkadasun tuig, ka mamagyapo ng grade. Amo nakakululbaan Action Boy. Pero wala pa. Hasta ang dasun enrollment na nagpa-enroll na kami, may pagyapon ko kita sa grades. Importante ka level up siya. Importante ka level up. Amo na. Kay mera parents si Action Boy nga okay lang sila bisan average lang ila bata mera gid nga dogi na gusto gid matap gid bata. Grounded gid nila Action Boy kung magnubo sa bisan isa lang ka point grounded ka na yan. Hindi ka kagawa isa ka semana. Hindi isa ka pressure ang bata. Tapos magamo na Action Boy kanubo man sang grades man ka insulto man kisang yung mga bata, di ba? Pero ang muna Action Boy man niya isa sa pag may bata pag aning garasyon mo to pilang imo ko niya 79. Ha? 79 ka lang? Iban yan, 77 lang. Diba? Wala yung may confidence yan. Especially kung engineering, Action Boy. Kaya ba sila nga maka 75, sila kuno yan ka. Yes, gaw muna sila ko Action Boy. Kaya at least, kapasar, diba? 79 ka lang?
Ano nga grade naman? Ba't ganito dyan, 74 lang. Okay. So, Piling, dumapasalamat ka pa sa iyo, nak 79 Dadayaw, no, pa siya nga, uy! Congrats, nak. Te, ano mo kaya mo nang iya nga pagpaning, baldo nga, basta makita mo lang ang bata, mo lang nga daw tinguha man. Oo, correct. Dapat, kung ano lain lang ko napabala siya. Oo, lain pag in-action boy. Sige, wala na. Si boss naman ang iban eh. Diba? Si boss na lang ang iban, action boy. Isa lang anay. Correct. Nagkanta-kanta po ko tumisal yung pakanta ni Dennis. Wala na yung problema. Oo. Kanugon siyang effort sa bata. Bohong ba doon medyo naglibag? Dennis. Gusto siguro kakasun ko siya bilang presidente sa ano. Yung ka lang karoon nga, escort ka na lang. Stand by na sa Aksyon Hotline with Aksyon Brian Morden. Magasunod sa dili lamang madugay. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon